amon nga programa para ini sa inyo tanan. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Oy, Katrina, ano ginapaligban mo doon eh? Lola, may hambal kuntani ako sa imo. Ano naman ah? Mangayo ka naman sa akong kwarta. Hindi Lola Mamangkot lang kuntani ako sa imo. Ano nang pamangkot mo sa akon ato, ha? Lola, nakabatsyag ka na balasing ginasiling nila nga gugma? Ay, siyempre eh. Nagigugma ko kay lolo mo. Nakapamangkot ko man sila po. Siguro, kapitik-pitik ng tagipuhat mo ay. Oo, Lola. May ara na gani ako naluyagan eh. Ay, ano apo, gwapo man. Ha? Oo ba na, Lola? Nagwapo sa iya, kagabuot. Ay, apaw. Kabay pa nga maluyagan ko na. Maluyagan mo, Lola? Agawon mo sa akon? Sobra ka naman, Imoy. Kapag ko sulingon, manamian ko bala. Maluyagan ko para sa imo. Juan, Lola. Kilala mo na ni siya? Ano? Kilala ko na siya? Oo, Lola. Pero may ka muna kakit anay sa merkado eh. Sabi ka, sino bala ina nga sultiro? Juan, Lola. Si Lolo Ilyong. Ano? Kung katunto sa mga bata ka, ay, nasa kadamo sa maluyagan mo, si Ilyong pa. Kaya kung si Paridoroy pagani, si Ilyong luway man na gani kapaligo. Biglang tawag lang itsura niya ko. Daw karbaw, kaya wala unto sa ibabaw. Sobra ka naman, Lola, makahikay ka Lolo Ilyong. Kung himutaran mo gid siya maayo, kagwapo mo na sa iya. Ako. Bisan ilampos pa na si Ilyong sa likod ko, hindi ko na siya. Ba? Hindi mo kapatid, Lola ba? May tsura man si Lolo Ilyong Pati oo eh, may tsura ganing kabo siya Basta, Lola, naluyagan ko gid siya. Ako, subong ka lang. Tulaan ang nabatyagan mo. Tungod hindi kami bagay na. Mayo kay bantan mo. Basta, hindi ako magpasugot na si Ilyong lang ang nobyohon mo. Oy, boss, kamusta ka na? Ari, John Roy, ayos lang. Okay lang ako. Apa? Bisan wala na tsansa, okay ka lang ya? Ang matuod, mayaran ako sang lain nga nagustuhan. Sigurado ka, boss? Gulpi lang nadula ang luyag mo sa amula na kadali. Ambot, basta, nakabugtaw na lang ako isa kaadlaw nga wala na siya sa akong tagipusoon. Mao piyo ba? Isa na lang ka abiyan ang pagkabig ko kay Catherine. Best friend, amoy na. Base bala may lain ka nga plano, boss. Ari lang ko Agoy. Nga kabudlay gid sa imo kumbinsiron nga wala na ako sang malain nga ginahimo, ha? Ano abi boss kay? Daw hindi lang abi mapatihan eh.
May pamangkot lang ako, boss. Ano yun na dyan, Roy? Ano ginabalang naluyagan mo? Sinugid bala siya? Babae bala ina o kung lalaki? Agoy. Ikaw, mamangkot ako sa imo. Kamusta ng pagpamasyar mo kay Rose? Ha? Kuhan, boss? Mamahaw taguro mayo pa? Oy, Catherine. Apo, ari ka gala dere. Lola, Mapungko ko balana kado kasakit. Sang talodtod ko. kinahanglan mo guro Lola magpamasahe. Mapamasahe? Susuo no? Kinahanglan makadto ako sa blind massage para nga marelax ang akong lawas. Kag magnami ang imo pamatyagan la. Ikaw gani dayho? Pamatyagan ko do kinahanglan mo man magpamassage. Nga aman Lola haw. Kaya do ka stressful sa itsura mo. Kadamo abis ang mga ginaobra namon sa skola. Bisan module tuod pero kadamo sa amon activity. Module gidayhan o kon? Hosto ka Lola. Ginapaminsar kong sitwasyon namon ni Daniel. Ote, anong plano mo? Bahala na Lola. Oh, Pero makommunicate na ako kay Daniel. Catherine? Kwan, paano karon kung mahibalaan ni sang imo mga ginikanan? Hindi nga daan sila gusto nga mag-communicate ka kay Daniel. Manugid ka lahaw. Kwan, hindi. Pero, Lola, wala man kami sa malaing nga ginahimo ni Daniel. Nag-istorya man lang kami. Kung magkitanagin man kami. Wala kami sa ngimuon nga malain. Nagapahayag lang kami sa amon na pagigugmaani nga duwa. Kag bisan punggan ninyo Camila. Catherine, Ho. Hindi ako magpasugot. Hindi ko siya mistorya. Hindi ko mabatian ang tingog niya la. grabe ba? Ipaglaban mo gadya? Hol. Lola, amo pasalig ko lang sa inyo. Gabisan kami na Daniel. Naganubihan ay. Apang matapos kong pagtuon ko. Kag si Daniel, nagapaninguha man. Bisan sa kabudlay sang iya sitwasyon. Lola, kaya namon ini. Basta nagabuligay lang kami. Inspirasyon namon ang isa kag isa, Lola. Tani kung kami, amo man na ni Miloy ko sang una. Sayang ba? Sige apo, suportahan ko ikaw. Ang wala na akong mahimo sang una kay lolo mo Miloy. Ihimo aso bong kay Daniel. Ipakigbato siya. Basta, ipasalig lang sa akon nga matapos nimo ang imo pag-eskwela. Oo, Lola. Kay balo ka? Wala pa? Kay balo ka, Lola. Apo, Gusto ko ganyan makatapos sa akon pag-eskwela. ay, Agod niya mabuligan kung akon ginikanan. Pero, hindi man tani nila pagpunggan ang akon kalipayan. apo, Ahay. Uy, Mig. Ano ginapangasubo mo? Nainit ko to sa balay, Meg. Ngahaw. Amak mo nga. Amon nga sudan sa aga, manok. Uy, Sa udto, manok. hala. Sa gabi, manok. Uy,
Kanamit ba? Dugay ya, Meg. Ano, Mig? Daw iti na yung baho ko. Ay, sus, Mig. Hindi niya problema, Ariho, may solusyon ko na. Ano, Meg? Amo niho, kaon ka iti, Ha? para dumanok naman ang baho mo. Ako magahulat Hoy, sa gusto nga tion hala, nga ako imo talupang doon. ay, Ang imo katahom among nagiya sa akon. hala, Agud ikaw inday, akon higugmaon.